Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Manukan Country sa Bacolod gin surprise inspection. Natukiban man, kama wala nagabayad sang renta sa syudad, wala sang mga business permit. May report si Nico Delfin. Isa ka surprise inspection ang ginpatigayon kaina sang aga sang katapos sang Joint Market Inspection Team sa Manukan Country. Sa pagpanguna ni Councilor Celia Flor upod sa mga opisyales sang City Legal Office, City Treasurer's Office, City Health Office kag Office of the Building Official, ilagin libot ang mga stalls. Ginusisa ang mga permit kag pati na mga kusina sa mga kalanaan. Ang una kita sanitation, siyempre kalanaan ni balan no, do ka budlay man nga ang syudad mismo violator sa sanitation code. No, so we have to check because proteksyonan taman ang consumers naton. No, sa aton nga mga nagakalaon dili. May nakitaan sila nga mahigko nga mga kusina nga isa ka bayolasyon sa sanitation. Natukiban man sa inspection team nga kalabanan sa mga stall owners ang wala makarinu sa ilang mga business permit. Isa sa mga kalanaan ng laksam na sang propiedad sang syudad. Malantawa kami bisang permit niyo be. Nga bisan ang process niyo. Tantaon pa. Kundi na ko maka-advise kita kung nanon kana. Siling ni City Administrator Attorney Boyet Maghari, maga-issue sila sang notices sa mga stall owners angot sa mga violation nga nakitaan sa Manukan. Take up man namon mag-meeting kami sa market committee kung mahatag ta restructuring kag malantaw ta due tayo konsiderasyon amnesty sa mga arrears. Ang laksam ti may notice anay si City Legal. So dapat mapiparan man ta para maskara para magmayo man ang Manukan. Sa pagsinapol, nag-ayo ang asosasyon sa mga stall owners nga matagaan sila sang kahigayunan nga mabayaran ng ila utang nga wala sang penalidad. Amnesty sa among arrears. Tapos kadua, kung pilang yatag nila nga payment namon kada bulan. Tapos ang katatlo na sa taga-revenues permit. Halos tanan wala kami permit. Dugay na mga 90s siguro. May masobra sa 8.6 million pesos ang sulokton sang syudad sa Manukan Country nga kabahin sa kapin 35 milyones pesos nga sulokton sang syudad para sa renta sa tatlo pa ka mga merkado. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.